Ang aton nga misyon kaupod ni Kristo, amo ang pagpahibalo, pagbantala, pagsangyaw, o kon pagdulong sang gugma, sang pagpasaylo, kag kabalaka sang aton Ginoo sa mga katawan sa sining kapanahunan. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ang isa ka hiligaynon o kon Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lessons. Ako si Pastor Luisito Tomadong, inyong masonson nga host. Kag sa sining hapon, sa sining tion mga kauturan, ari ang akong duwa ka mga guest, aton mga resource persons. Ang unang akong pakilala sa inyo, siya ang aton senior church pastor diri sa CPAC Church. Isa man siya sa aton mga professors sa aton nga School of Theology diri sa CPAC, wala siyang iban, si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw man sa aton mga nagasunod sa sining programa. Sa kabay, ang Ginoo magpakamayo kag makig-upod sa aton sa sining kahigayonan. Yes, thank you gid Pastor sa imo nga pagbaton sining panawagan. Ang akong ikadua pakilala sa inyo mga kauturan, permi na ninyo siya makita upod man ni Pastor Delbert Hintapanan diri sa aton nga leksyon nga pag-review. Halin siya sa Kalinog, Iloilo Province. Ari siya diri subong mga kauturan kay nagakuha siya theology o kon mangin pastor siya sa ulihi. Mga kauturan, wala sang iban si Sir Matt Legrea. Sir, mayong adlaw sa Mayong inyo. adlaw, Pastor. Pastor, mayong adlaw. Kag mayong adlaw man sa aton mga kauturan nga padayon nga nagasubaybay sa aton. Kag kabay nga sa subong nga pagtuon, aton gid mabatsyagan ang kainit sang gugma sang aton nga Dios. Amen. And that's correct. Okay. Ari na kita sa Leksyon 4, Pastor Delbert and Sir Matt, para sa Oktubre 21 to Oktubre 28, Sharing God's Mission. Ini ang aton nga pagatunan karon is about the life of Abraham. Nga ang si Abraham, isa sang mga pinalangga, kag daw ginadayaw, identify sang Ginoo nga isa sa mga manami nga mga tao when it comes to mission. Amo ni aton pagatunan. Napang sa hindi pa aton na naiduko ang aton mga ulo. Sa siningation ginoyari kami nagapalapit sa imo una bes. Nagapasalamat sang imo gugma, kag sang imo kalulot, kag sang imo nga pagiya sa amon. Karon amon ginatugyan ini nga pagtuon, kabay pang ang balaan nga espiritu amo ang magapanigiya, hindi lamang sang amon mga panguna-una, kundi sang amon man tagipusoon. Nga ang amon mga mahimo karon mangin kalipayan sang amon mga manog talanaw kag sang amon manog palamati. Yes. Bendisyon ni pagamayo ini nga programa sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Sir Matt, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita aton sa mga sinulatan ni Juan kapitulo 13 bersikulo 34 kag 35 nga nagasiling, ako nagahatag sa inyo sing bag-ong sugo nga maghigugmaanay kamo. Subong nga ako nagahigugma sa inyo nga kamo man maghigugmaanay. Sa sini ang tanan nga tawo makahibalo nga kamo mga gintutunan ko kung maghigugmaanay kamo. Yes, and that's nice. Ang Ginoo magapakamayo sa aton nga sadsaran nga teksto. Pastor Delbert, si Abraham
daw ginkabig sa Ginoo nga isa sa mga manami nga mga tawo nga iya nagamit basta ang misyon ang paghahambalan. Oo. Kag may tatlo siya ka qualification of virtues nga daw outstanding ang iyang gugma, ang iyang pagkamabiyabihon, kag ang iyang pagkamaynampon. Yes, ano ni pastor nga daw nanamihan ng Ginoo sa iya sini nga mga pamagi Sa mission, Pastor, do saludo ko ni kay Abraham. Kay ambot pila sa aton ang maga-responder sa Ginoo sa edad nga 75. I mean, he's full of may napunan siya sa mga pagkabutang kag kontento na sa kabuhi nga ato diya didto sa or. O gani. Pero gintawag siya sa Ginoo, ang description sa Ginoo sa duta nga ipakita ko lang sa imo. Di wa man siya kabalo kundi na. Pero nagsunod siya sa Ginoo. Yes, ang kanami lang. Ang kanami sa Ang kaya. ang punto da is submission. Submission. Nag-submit siya. Yes, Sir Matt. Kanami lang kay si Abraham nagrespond siya sa pagtawag sang Ginoo nga mangin missionary siya. Then sa ginhambal diri gali sa introduction naton sa overview nga ang gingamit ni Abraham may mga ara pamatasan si Abraham, character si Abraham nga iya gingamit sa mission, ang iya nga pagka-hospitable, ang iya nga mahigugmaon kag iyang pagkamapinangamuyon. And kaangay kay Abraham kita gintawag man pastor. Gintawag man kita to share sa sini nga mission sang Ginoo. Pero ang pagtawag gay na sang Ginoo, mag-start lang ina kung kita ang mag-response. Kag ako nagapati ako nga ang aton nga greatest ability sa sini nga mission amo ang aton nga availability. Yes, Ano lang naton abi pastor ang aton kaayo magwali, mag-share kung hindi kita available. Aton manggad. Oo. Kinahanglan available kita. Yes, all the and time. that's correct, sir. Availability. Kag isa diri ginambal ni Pastor Delbert kay na nga kita mangin amuman because ini ang mga virtues sa mga kayo ni Abraham nga outstanding siya in the sight of God. Kasimple lang. Pwede naman ni mahimo ang aton pagka-hospitable, ang aton gugma, ang aton pagkapangamuyon. And then one day, we will become like Abraham as well. Amen. Okay. Ari kita sa Sunday, the gift of hospitality. Ano ni ang particular diri, Pastor Delbert, nga instance, nga ang daw na napilian gid daw na highlight gid ang pagkamaabibiyaw ni Abraham. Si Abraham, Pastor, nahamuot gid ang Ginoo sa iya tungod kay siguro sa kainiton sang adlaw sa disyerto. Ara siya sa sulod sa iya layang-layang. Oo. Nagalantaw siya sa gwa, nakadipara siya sa Genesis 18:1 hasta 15, nga may 3 ka tawo nga nagalakad. Si Abraham wala na yan duga-duga sa pag-imbitar sa ila. Kag na-recognize niya yati mga sirs. Okay, nya pabilin kamo di anay sa akong tent. And then at that moment sila nga pabilin kamo pahandong kamo di anay kay akon kamo pagaamumahon. Taga bilin kamo di kay as the bread is served, tagaan ta pa kamo sa tubig kag sang inyo pagid nga mga pagkinahanglan. Kinahanglanon. Yes. Ang Biblia bala Sir Martin Pastor nga si Abraham nagatindog sa pertahan siyang layang-layang. Ti kasimple lang man na. Oo. Magtindog ka da. Ano ginabi ko magtindog ka da. Pero kay ti ang sitwasyon sa una nga init mo ti ara sila sa disyerto nga lugar. Oh. And then ang isa na ako na talupang dandre nga anganan mi anang Ginoo nga nagtipi di makatindog sa balay sa atong pertahan. Pero ang diriya kay man ang ilang nga lugar tama ka init. So ang mag-agi dira gakinahanglan gid sang help. Gakinahanglan gid sang bulig. Kay ti kapoy na uhaw, okay, kag tama ka init. That's why nanamian sa Abraham sina. He made himself kay nang hambali mo available. Yes, sir. Hamon na siya gani pastor nga gin-mention gid sa Bible nga grabe gid ang init. Tapos ara sa Abraham. Nanamian ang Ginoo kay Abraham kay ang iya nga pagka-hospitable bla pastor wala siya nagahulat nga may magkadto sa iya balay abot ipakita ang ang iya nga hospitality nga ina kundi nga nagapangita gid si Abraham sang opportunity nga mapakita ang iya nga pagka-hospitable nga ina ginagwantay gani ang init dira sa may pertahan kay nagabantay siya kung sino nga mag-agi nga kinahanglan sang bulig niya. The same is true sa aton balano nga kung kita may ara man mga karakter parehas sang hospitality nga ina
hindi kita maghulat sang opportunity nga ipakita kundi pangitaon din naton. Pangita kita sang opportunity nga maaplikar ina siya nga makabulig kita nga mapabatya naton aton gugma ang aton pagka-hospitable sa ibang tao. Pangitaon ka. And that's correct. Si Abraham gapangita oportunidad. Hindi kay nagtulog siya kag nagpanoktok ang Naghulat, oportunidad ka naghulat. No, siya ya mo ang nagpangita ideya to help. Yes, Pastor. Isa ka punto nga akong gusto kuanan nun, Pastor, emphasize nga, stranger, dumuluong. Dumuluong. Sa aton panahon sa karon, ano ay hanya sa aton? Ano aton pinsaron? Ang maamuma naton ang dumuluong o kung pinsaron naton ang seguridad naton una. So, dumuluong. So, sa mata ni Abraham, kung kaysa maamumata sa mga friends tayo, kung mga abyanta na. Pero sa sininga punto ya, dumuluong ang ginamuma ni Abraham, ang siling sang Hebruhano niya, hindi ka mo ka-problema, mag-amuma ka mo, kaya basi maka-entertainar ka mo, maka-amuma ka mo mga manugtunda. Yes, and that's correct. Kag isa pag nakita na kondre nga hindi lang ni kaisa ginimo ni Abraham. Batasan niya gini. Nga basta may oportunidad siguro kada alas 10 ang aga, alas 9 ara na sa nagaulat hasta mag-alas 2 siguro sa hapon. Sige lang sa ulat nga kung sino ang mag-agi Buligan hindi niya. yagid pagpalabayon. Kag ti natural ang nag-agi gid manugtunda gid ang Ginoo gid si Jesus gid ang nag-agi. Ari Sir Matt, Abraham's love for everyone. Ano ni nga instance diri? Nga daw na-highlight naman liwat ang pagkamahigugmaon. Hindi lang kay pagka tinatapon ni Abraham, kundi ang iyang pagpahigugmaon. Sa mention mo gani bag-ulang pastor nga batasan ini ni Abraham niya. Kag ang batasan ni Abraham nga ina nag-start ina siya pastor sa iya relasyon sa Dios. Amen. Kay ginhambal gani nga ang bisan sino nga wala nagaghigugma, wala siya makakilala sa Dios kay ang Dios gugma. Yes. Ang word bala nga no, amo man ni ang gingamit sa Genesis kay Adam nga nakilala yang iasawa kag nagbusog. Yes. So, Ginhambal man ni Jesus ini sa Matthew 7:23 nga wala ko makakilala sa inyo. Meaning ang tinaga nga no pastor nagapaabot sa aton sang isa ka hapiit nga relasyon. Meaning ang pagka-hospitable ni Abraham, ang iya nga paghigugma, pagkamahigugmaon, resulta ini sang iya nga relasyon sa iya nga Dios. Amen. Kag makita naton diri tungod nga si Abraham pag sang labalan niya nga isunugon ang Sodom kag ang Gomora, bisan hindi ato parinti, bisan Yes. hindi kilala, grabe ang iya nga paghigugma. Yeah. Siling niya ti kung may 50 abi ka mga maayo nga tawo to, patyon man sila. Asa nag-abot sa 45, sa 40, asa sa pulo na lang gid. Makita naton diri nga bisan stranger ang mga tawo nga ina, bisan mga malain pa ina sila nga tawo, pero ang paghigugma ni Abraham sa ila ara gid niya makita gid. Di sa aton, hindi kita magpili sa aton higugmaon kay ang paghigugma sang Dios parehas para man sa aton tanan mo maayo man o kung malain. Gani, si Kristo nagpakamatay hindi lang sa isa dua, kundi for everyone. Tiya mo na, kanami di ba ang kabalaka ni Abraham nga ti Ginoo kung may arada 50 na ti gabargain gid siya amo ni ang kanami diri nga kung kita may araman sina nga kabalaka kilala man naton hindi at least ang bilog nga komunidad may kaluwasan. Yes, Pastor. Sa sininga punto, Pastor, no? Si Abraham, sa nasiling mo na may kabalaka sa kalag nga yara sa sala. So he has the love to a perishing soul. So amo na nga nagakabalaka gid si Abraham. Hindi kay yes, nahigugma siya sa mga tao nga ara sa palibot niya. Sa mga tao. Pero hindi siya engaged sa sala, sa sina nga mga tao. Ang gusto ni Abraham, ang mga tao nga makasasala, makahinulsol kag makadangat sa pagkilala Yes. sa And that's Ginoo. correct. Ang samtang kamo bala nagambal, may duwa ko nga nakita diri. Nga wala ko nakita kay nakaroon lang gid. Ang number one, ang kabalaka ni Abraham, hindi iya kay may motive iya nga magpolitiko siya kag magdaog siya sa Okay. politika. Yeah. Wala gid iya motive, simple lang gid nga kabalaka. And then ang ikadua, ang iyang kabalaka nga tagaan niya ang tanan oportunidad. Nga Lord siling niya kung pwede 50 wanon mo ti siling sang no hindi ti nagdown 45, nagdown 30, nagdown 20 kag napulo. Ang iya bala nga kwan nga Lord give everyone the chance. No, dawa mo na ang iyang punto dra nga let everyone be saved. Give everyone the chance.
Yes, but sir, may ikadugang pa. Kanami nga pastor kay nag-stop si Abraham sa pulo. Dako gid ang iya nga pagsalig nga ay damo na di ang maluwas na hindi na masunog ano kay pulo na lang ang pangayoon sa Ginoo pero ang masubo nga kamatuoran Wala wala ta kabalo kung pila ka bido ang tawo sadto sa Sodoma sa Gomora pero wala gal isang pulo. Apat lang ang naluwas, ang luwason tani pero tatlo lang ang naka-survive mo. Amak mo ina siya. Yeah, out of 10 nga bargain ni Abraham, 4 lang ngali ang nakagwa sa Sodom. Kagatoy ang pagwa kani, ginbutong pa to sila sa manong Ginpilit Sodom. pa. Gintulod pa kung ibutong sila nga 4. And that's great. Pastor, may kadugang ka. Yeah, Pastor. Ang gusto ni Abraham nga ang makasasala maluwas. Hindi lang si Abraham gusto mag-report kung pila na ang nagdawat. Ang gusto gid ni Abraham nga everyone. Wala exemption. So ang misyon ni Abraham, ako nakita Pastor, ang misyon ni Abraham hindi lang kay kung ano iya i-report ko Amen. pagkatapos. O ganino. Ang iya misyon niya nga makadangat gid sa kaluwasan ang among nga mga pumuluyo sa mga doon. Sa inangalog. Kaya tayo gusto yaman nga, ang Sodoma kagubora, kagiban pa nga mga syudad, may kaluwasan. Nga hindi gid hindi maguba, hindi masunog. Nga it will remain as there. Amo man na sa aton mga kauturan, ang aton mga barangay, ang mga sunod nga barangay, ang mga barangay ganaton ginano ni ginapangabudlayan, kabay pa nga ma-preserve inang mga barangay. Kag may kamaturan nga magatubo dira mga kauturan. Sir, balik ko sa imo, Abraham's spirit of prayer, ari naman diri. Sa bargaining to, amo to intercessory nga on behalf, yes sir. Ginhambagi diri pastor sa aton nga lesson nga ang aton nga mission hindi siya mangin successful kung wala sang prayer. Pero diri si Abraham daw naga-intercede siya, intercessory prayer ang iya nga ginahimo tungod para sa mga tawo nga ara sa Sodom kag sa Gomora. And sa aton bala no ga-remind sa aton kung daw ano ka importante ang intercessory prayer. Pero kaysa daw victim kita nga naga-pray gid man kita para sa iban nga mga tawo pastor sa intercessory prayer nga ina. Then naga-hope kita nga ang aton prayer para sa ila masabat dayon sang Ginoo pero wala nagakasabat tungod ang aton prayer wala sang gugma. Meaning it is not about just about a prayer kung pila man ka prayer ang aton nga ginhambal para sa ila kundi nga it's all about how much love we put into that prayer. Kung may gugma ikaw na kay kuis pastor nagapangamuyo kita ginapangamuyo namon si Kwan amuni pero daw wala lang daw ka passive lang bala. Pero si Abraham makita ton nga ang gugma gid ang nagmotivate sa iya nga mag-intercede siya. Ganiin sa aton kung mag-pray kita kinahanglan may gugma gid motivated kita sang gugma. So kay ti ama mo kapila gid sa mo bargain mo. Ti kung pwede lang to kadua is enough na na ya. Okay na. Okay na. Pero kay ti kapat daw kalima gid sa magbulo bargain nga sila nga baw hindi ka lang mga Ginoo. Na ti kabargain ako sa imo kay na ti mo bargain ko liwat mo bargain pagud ko liwat sila sa Ginoo okay da nakita sa Ginoo ang pagkasinsero ni Abraham sa iyang pag-intercede. Yes pastor. Kung may mga tao pa di pastor nga actually sa merkado upod kami ni Mrs. Huya ko mag-ayo mo. Hindi man kay makasarang ko, hindi man kay damo ka inugbakal, kundi nalantaw man niya ang imo balaklan kung ano ang sitwasyon sa iyong kabuhi. Pero ang ako lang si Abraham niya in terms sa salvation, in terms sa kaluwasan. Huya. Bala niya Ginoo basta maakig ka na. Pero Ginoo paliog panubo-nubuan ta pagid. Siling niya you would destroy that. And then until sa nasiling nakagina nga less down into 10. So para sa akon diri ang intercessory prayer, ang pagpangamuyo hindi man para sa imo this is the honest prayer. Para hindi lang sa imo man ni anong interest, anong motibo ni Abraham para sa iya. Manggarano siya, taway na ko de, bala ko na. So, amo na yung nakita ko kay Abraham, ano pang iya? For example, in our missionary work, sometimes we are comfortable within the vicinity of our church. We enjoy the Sabbath. Okay, tada makapahuway ta, makaresta. Why bother ourselves nga maglakat pa ta sang mga bato-batuhon kag magpainit sa adlaw just to reach a soul? Na kay isa pagid ka elemento diri nga ako nakita sa intercessory prayer ni Abraham sa iyang pagpanguyo para sa iban ang iyang pagka-humility ang iyang ang pagkamol kag ang perseverance duwa gina ka mga elemento
nga nanamiyan ng Ginoo. Inabalang wala kita pride bala, mag-pray kita. Oh, Lord, abay ti salamat nga way kuya sa laya, ti na sila, pasailwabi na sila, kay mga makasasala na sila. And then, perseverance. Gapadayon, yes. Abraham's mission, dire naman ta sa kay Lot nga istorya. Sir Matt, anong imo natalupangdan diri? Diri no makita aton diri pastor ang pagkaparihas ni Abraham kag ni Lot man. Yes, so, Nga pareha sila nagapungko sa may gate, Gate, sa pirtahan. pirtahan. Nga ano ang purpose nila dira? Nagapangita sila sing opportunity nga makabulig Makabulig ka sila. na. Amo ni ang isa ka mission Nami, dinhi. na ginagapunto. Then si Lot sang ginhambalan sang angel nga hambalito ang imo nga mga parinti or mga himata mo diri nga magwa na sa syudad. Ginhambalan man ni Lot ang iya nga mga sons-in-law to pero wala sila nagmati. Sa aton pastor, sa aton nga pag-ubra sa sini nga misyon, hindi lang kita madiskoryo kung wala gid man sang tawo nga magpamati sa aton. magpamati sa Kay sa masami abi pastor, no kung wala gani isang nagpapabaptize, wala sa nagbaton, no nagaka-discourage na kita. Pero diri gani si ila wala sila na discourage do kay hindi man na aton obra mo. Ang aton lang gid nga mission amo nga i-share sila, i-share sa ila. Gusto naton nga dalon sila sa tiilan sang aton Ginoo agutom makaangkon sing kaluwasan apang kung hindi man sila ya sa gihapon ti wala na kita dira sa mahimo kay ang kaluwasan gani no nagadepende ini sa pagpili sang individual. Yes, and that's it. Kanami, sir, sa imong akwan, nga si Abraham kag si Lot, pareho ang batasan. They are looking for opportunities. Kay di balaan nila, si Abraham balaan lang kainit sa iyang lugar. Si Lot naman, balaan niya yung abusado ang mga tao sa Sodoma. Oh, that's why, gatanaw-tanaw siya sa gate, kung sino ding mga hindi niya makilala, nga mabuligan niya. And it so happen, may duwagid siya, nga mga gwapon, kaya mga manugtunda to, nga si Abraham nag-asilot, nag-kuang gidya, nag-offer gidya, sir, inang di sa balay lang kami matulog, gabi na ni, ti siling sang duwa, sa dito lang kami sa plaza matulog. Sir, pwede, hindi lang, okay? And then, isa pagid, gin-offer pa gani ni Lot ng yedwa ka batang babae. Instead. Yes, sir. Sa baylos. Pastor. Yeah. Sa baylos ang sang iya nga ang pag-amuma bala sang bisita nga sobra pa sang sa iya nga bata Yes, ang pagbalyo. So nakita ko di pastor una si Abraham kag si Lot ara sa gawang. So it indicates nga may ara sila dalagko nga responsibilidad sa sina nga komunidad. Hindi sila ordinaryo nga mga tao. May mga responsibilidad sila sa gawa sa sina nga komunidad. That's why ginadeklarar sila sang Biblia nga ara sila sa gawang nga nagapungko kag nagahulat sang mga butang nga ila mahimo sa sina nga mga pumuluyo. Kag ikaduha gingamit nila ina nga responsibilidad kag otoridad para sa pagbulig sa iban. Hindi lang kay para sa hindi kay kaayo, selfish, hindi lang sa ila ko galingon, kundi para gid sa misyon sang Ginoo. Yes. Kag ang ikatduha na ako na di parander pastor, nga bisan pa gani sa ila sang gindagdag na ang kalayo sa Sodoma kag Gomorra, bisan pa gani sa mga sa panimalay mismo ni Lot. May ara pa isa which is nga amo ang iya asawa nga wala na kapadayon. Okay. So sa hambal na kagina, not all nagbaton. Kag even it's not a guarantee kay kita ara sa misyon, kag kita ara nagapangabudlay, kita nabutang dira ang aton pangalan sa denominational work or ara kita sa iglesia na lista. It's not a guarantee as well nga ang kaluwasan ara na. And that's correct. Kaya sa pagid nga ako na ng talupangdan, inablang ako hindi ang atong leksyon is how to share God's mission. Ti ini leksyon ba ni Prasaton nga pinagi sa kay Lot kag kay Abraham, we can get a reference kung paano man kita mag-imo sa mission. Ang kanami sir ba kay si wala sila katanaw kung sino sila. They are somebody. Si Abraham ang garanon, si Lot. Kay ti ang sa unang panahon niya, kung ikaw i-ordinaryo lang, wala ka daya sa gate. Kay ti ang gate amo na yung tanan nga arat, ang tanan nga mga meeting place na mo, melting pot na daya. Ti ang gapulong ko daya must be somebody. So si Lot at this time must be one of the officers, one of the official sa ilang syudad. So si Lot yaw, opisyalis ko, sige, ang pungkolan ko diya, total bastante naman ko. Pero si Lot yaw,
gapangita oportunidad. So amo na sir, nga kita mga kauturan, kung ano man ang aton mga nga kolokasyon, ano man atong profession, ano man atong standing sa sosyudad, let's make an opportunity. Yes. Let's create an opportunity. Kay ti balaan ni Lot nga grabe nagid kaya ka lala sang sala sang Sodoma kag Gomora. Ti amo man na sa aton subong. Grabe man kalala subong makita ta mga katawhan abaw ina buligan gina. Let's go out and help. Yes, hindi lang kay magtanaw lang kita. Oo. Lain man ang sympathy, lain man ang empathy. Yes. May kadugang ka, sir. Amon pastor nga kun kay isa balado kun ara ang isa ka tawo, this is factual nga kun ara ang tawo sa authority, wala na siya nagapangabudlay kay masuko na lang siya. Yeah. Pero sa tuod sila ni gali pastor tani ang mas dako nga galamiton para sa mission nga ini kay simple ara sila sa authority mo. Yes. Si kun ara naman kita gani kun basta may opportunity kag kun may pagitaan naton sa opportunity gid nga maka ministry kita o kun maka share kita sa sining bulaton kay gina-consider ko niya pastor nga hindi niya burden sa aton kundi pribilehiyo lang niya ginhatag sa Ginoo sa aton nga mangin partakers kita sa sining nga mission. Yeah. Imagine mo wala nga mabuligan ng isa ka tao. Nga at the time nga needed niya. Oh, wala siya sa pagkaon, gutom siya. Okay. May isa bala ka panahon dito kami sa may sa may pier sa reclamation. Managlakat kami Iloilo na tinagsulod kami sa isa ka baligyan. May tigulang nito nga pangayo. Oo. Ti daw naluoy man kami bala. Ang kanami lang gibdala kay paghatag namon. Daw siguro 100 ang hatag namon. Nagsulod man siya. Kag nagbakal sang tinapay kag sa soft drinks. Kag nakita namin kakaon gid siya nga nagalakat pagwa. Daw kasi ko daw linggo Lord salamat nga at least nakabulig ta kay need dili niya to basi gutom gito siya Gutom. Grabe gid ang harabya. Yes, pastor, submission to God's will sa atong Thursday. Ano na diri ang punto diri nga atong mako? Yeah, pastor, amo to ginasiling ko si Abraham, sang gintawag siya sang Ginoo, 75 na siya. Yes. May mga propiedad na siya. Okay naman pangabuhi iya, way naman siya kinahanglan pangitaon pa. Pero sang gintawag siya sang Ginoo, siling lakat ka sa duta nga itudlo ko sa imo. So way man siya kabalo kun diin to the geographical location, way man siya mangkot sa Ginoo, ti ano to Ginoo, may pangabuhian ko to. Anong plastada sa ato? Mas maayo tong brother. O di ba? Usually amo na nga aton permi ginapangita matransfer ta sa kumparar isa. naton. Oo, matransfer ta didto kay ti mas maayong pangabuhi to, Maayo to sa Mindanao, maayo to sa Iloilo. Oh, may ito sa US. Maayo to sa Negros. Sige. So, amo nang aton nga mentality. But siling ni Abraham, pagtawag sa isang Ginoo, rekta na siya. Ay, hagad ya dayon iya asawa. Iya bugos nga panimalay naglakat sila. Sa duta nga ipakita sa iya Na sa wala gani pa sa kabalo. Uy, man siya kabalo. So, the faith and trust sa nagtawag sa iya, Pastor, perti, grabe. Uy, siya. And then, one of the mission of Abraham, of course, sa destruction of Sodom and Gomorrah. Before nga paulanan sang Ginoo sang kalayo ang Sodom kag Gomorrah, actually gin-rescue yaman ni si Kwan. Si Lot sa gihapon. So, and then ang iyang intervention dira. So, ang iyang tagipusoon nagapakita gid kung ano siya sa pag-intervener niya sa kaso sang Sodoma kag Gomorrah before sa Ginoo. Yes. Yes, sir. Ano ang talupagdan mo? Ako di gintan pastor ang word nga submission. Tapos ginhatagan ako sang Merriam's Dictionary nga ang submission is synonymous is obedience. Yeah, Nga matuman kagid. Oh. And when God called Abraham, nag-obey lang si Abraham nga wala siya kabalo kundi siya dalon sang Ginoo. Sang hambal sa Ginoo nga kadto wala siya nag-hesitate, wala siya nag-argue, wala siya nag-question sa Ginoo or waver no. He just simply obeyed the Lord. Sa aton bala kay gintawag man kita sang Ginoo. Kung kais nahadlo kita nga ano ayhan abutan ko didto. Pero sa tudod wala kita dapat sang kadukan kay God is good. And kung good ang Ginoo naton, ang gintigana ya didto sa aton pagkadtuan, good man ina siya. Wala kita sang dapat kadukan gani nga kung tawgon ka sang Ginoo, hindi ka na mag-alang-alang pa. Lakat ka gid, I will go amo na ng aton nga. Yes. Kagi sa pagiding nabiliban ko kay Abraham, I hope mangin amo man ning aton. Kay pag siling ni sang Ginoo Abraham guwa kadara. Biyai ang tanan imong ginikanan, imong propiedad, imo ibisen even your future.
Wala. Kay man, nami ang portoro ni Abraham dito sa ila mo. Kasi bata siya sa manggaranon. In other words, mapungko lang siya sa alas. Mapungko na lang siya sa silver platter. His future is secured. Pero God said, get out. So sa aton pa, hindi lang ang comfort, kundi ang future ganyan Abraham. Nga good life. Oh, na despite of that, nagpati siya sa Ginoo. Ginbayaan niya, hindi forget everything. Kay ang pagtawag ni God kay Abraham, pastor sa chapter 12, ari di sila sa Haran, nag-istar mo. Nga ang tatay ni Abraham si Terah, bala, ang plano niya sang una, makadto man siya sa Kanaan. Pero pag abot sa Haran, kay nami man, pastor, ang lugar sa Haran, dito siya nag-settle, kag napatay siya. Meaning ka nami, di sa pangabuhi ni Abraham to. Di kon kita na Siyang inheritance mo, siya na. Kamo lang to, kayo, okay naman ko Okay din, na no? diyan. Pero nagwa siya sa iya comfort zone, Yeah. agud to lang mag-submit sa kabubuton sang iyang Dios sang iyang agalon. Amo sa pinakanami ka nakita ko kay Abraham. Mga kauturan, salamat. Gid. Wala guro natag namo ng tanan, pero kami nagapati ni Sir Matt, ni Pastor Delbert, nga we have given you the best. Ang question, paano naton ma-share ang misyon sang Ginoo? Ang aton subong nga legend, ang aton subong reference, mga kauturan, amo si Abraham, kag si Lot, kabay pa, nga ang tanan naton nga nabatian, ang tanan naton nga tunan, will lead us to become partner of God mission as well in this present time. Pastor Delbert, last day. Ang paghimo sa misyon sa Ginoo kaangay sa ginhimo ni Abraham, amo ang pagpangita sang syudad nga ang manunukod amo ang Dios. Yes, Sir Matt. We know that God is love. And sharing God's mission is sharing love. Yes. Kung may ara man kita ka gina-share na hindi siya demonstration sang love, hindi na sa mission sang Ginoo. Kag hindi dapat i-share. Ngani sa tagsa-tagsa ka ginahimo naton, gina-share naton aton nga pagpinamataran kinahanglan, it is always motivated by love. For this sining sa Ginoo, by this all will know that you are my disciples if you have love for one another. Amen. Ang Diyos pagpakamayo. Yes. Mga kauturan, ang kabalaka is not kabalaka kung hindi kita magwa. Kag magpangita. Ara lang sa aton na kabalaka, tanaw ta na balaka ta. But if we will not do something, that is not real kabalaka. Mga kauturan, kabay pa, para katulad ni Abraham, katulad ni Lot, tindog man kita sa aton gawang and make opportunities, create opportunities to do mission because the world is just like Sodom and Gomorrah. One day, God will destroy this one. Let's save people, regardless who they are. Sa hindi pa si Pastor Delbert magapangamuyo, mga kauturan. Salamat sa nga itong mga sponsor, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Marla and Johan Susana, mga magulutod, Sir Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumar, Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, John and Goldie Joligi Jr., Ido and Midon Vandes, Marlubel Heruta Lorin, kagangakon mga pakaisahan Marlene Jimmy, and Annie Letrino. Ang Diyos magkapakamayo sa inyo. Pastor, magamuyo kita. May gugmaon kag dalangpan nga Amay. Sa imo kami nagadangop o Dios, kag gapasalamat sa imo mga pulong kag sa inspirasyon sa kabuhi ni Abraham nga ginhatag sa amon bilang amon sulundan. Kabay pa og Ginoo ang pagkamaabi-abihon ni Abraham amon man ipagahatag sa nagakinahanglan. Kag ang kalulu kag ang paghigugma ni Abraham sa makasasala sa pagluwas sa ila gikan sa sala pakadto sa imo makatilingala nga kapawa amo ang luntad sa tunga namon. Ang ayu o Ginoo sang mga kalag kag labi na gid sang imo provision para sa ila kag ang gahum sang balan ni espiritu ang magaluntad sa amon. O Dios, kabay ang panggugma mag-isa sa amon sa gihapon kag amo ang dako nga gahum kag amo ang amon isugid kag amo ang amon balita sa tagsa-tagsa kakalag nga nagakinahanglan. Ini apon ginapangamuyo kag ginapangabay nga magluntad sa tunga namon kag magpakamaayo sa tagsa-tagsa sa amon kaupod sang amon mga kauturan nga nagapamati kag mga kaabiyanan nga nagasunod sa inyong programa. Ina among ginatugyan kag ginapasalamatan nga amon mabaton sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.